Mga kapuso lodging houses, kagiban pa nga mga accommodation establishments sa Iloilo City, gin-inspeksyon sa Task Force on Morals and Values Formation. Mga minor de edad ginadumilian nga magsulod sa sini nga mga establishmento. Si John Sala nakatutok live sa Isnard Street sa Iloilo City proper. John? Jared, padayon sa karon ang monitoring sa Task Force on Morals and Values Formation sa mga accommodation establishments agud ba siguro nga wala sang may nagabaylar sang No Minors Allowed policy. Hindi manigar ka may mga minor de edad nga nagapakigbahi na sa pila ka intimate activities. Gani agud ini ang malikawan, hugot nga ginapatuman sa syudad sang Iloilo ang No Minors Allowed policy sa mga lodging house, motels kag iban pa nga mga accommodation establishments. Subong nga adlaw sang Valentine's Day, temprano pa naglibot ang Task Force on Morals and Values Formation agud magchekyar sa mga lodging house sa syudad sang Iloilo. Halungan lang nga way gid sa minor de edad nga makasaboy sa ning maduog para nga mapasiguro naton nga hindi mari malaso ang ilang futuro sa sinigid lang nga adlaw sang February 14. Magluwa sa pagsunod sa No Minors Allowed policy, ginachekyar man sang Task Force ang katinlo sa mga hulot sa mga lodging house. 30 katuig nang ini nga lodging house kag suno sa management apisar nga hindi Valentine's Day, hugot nila ginapatuman ang layi. Pagsulod pa lang sa mga customer, ginachekyar na ang ilang mga ID. Patuman gina namon kay syempre maapektuhan man ang amon nga staff ang amon nga negosyo kay may ara ginapa-implement ang syudad nga kung once nga madakpan may ara kami mga penalty. Pananglitan nga madakpan ang isa ka establishmento nga nagabayular, wala na sang first, second o kung third offense, bangod diretsyo na sa multa. Posible pa nga ma-revoke ang permit o kung pasiraduhan. Mapailan kaso ang tag-iya, ang romboy, kag sinumanda ang natabuan sa amon sina nga insidente nga nakasulod ang minor de edad. Samtang nagsugod naman subong hapon ang Calle Real Valentine Street Night Market nga kabahin sang Valentine's Day celebration. Ini ang magalawig tubtob sa adlaw sang Domingo. Suno sa Mais Center, ginabanta ka 100 ka mga stalls ang magapasakop sa labing una nga night market sa mga tuig. Magluwas na nagkalain-lain nga pagkaon. May live entertainment man agud maglingaw sa publiko. Bukas alas 5 sang hapon ang night market nga magalawig tubtob alas 12 sa tungang gabi. Jared, suno sa Task Force on Morals and Values Formation, tubtob subong wala pa sang may na-record ng mga accommodation establishments nga nagabayular sa No Minors Allowed policy. Jared? Madamo gid nga salamat sa update kapuso John Sala.